Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni Gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is October 25, 2024, Biyernes nga adlaw. Bagyo nga Christine ginapaabot nga magabalik sa PAR sa Lunes. Bagyo nga Leon, posible magsulod naman sa PAR sa Domingo. Councilor Celia Flor naglusok ng matagaan sang diskwento ang nagrenta sa mga kiosko sa Plaza Sang Bacolod. Parayon ng pagpangita sa 23 anyos na missing sa Pamplona, Negros Oriental. Senator Riza Ontiveros, positibo nga may malaputan ang hearing angot sa EJK. Kag sa good vibes, isa ka oras ka drive pakadto sa matindlo nga baybay sa tripping ni Ruming kag masobra sa 7,000 ka mga atleta nag-compete para sa Masker Olympics. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga pool legends kasanday Efren Bata Reyes kag Francisco Django Bustamante nagkalapierde na sa 10-ball tournament sa Masker Olympics sa Bacolod City. Wala na makaarangkada sa quarterfinals ang mga Pinoy pool legends kasanday Reyes kag Bustamante sa hangin pierde sa mga local Q Masters sa Masker Olympics 10-ball tournament sa Ayala Malls Capital Central. Ang Bacolod doon nga si Neil Huson ang naging madinalagon sa iyang comeback win kontra sa ginakabig greatest of all time nga si Reyes sa score nga 8-7. Napaslawan man si Bustamante sa mapiyerde kay Miguel Salvillas ang Davao sa score nga 8-5. Pati ang social media sensation kag pool prodigy nga si JB Sukal ang napaslawan makatapak sa finals. Samtang gin-dominate naman sa University of Santo Tomas Tiger Sands ang beach volleyball tournament sa USLS Sandbox. Ang UST ang nangin kampiyon sa men's kag women's open category. Ang Masker Olympics kabahin sa mga tuigan nga Maskara Festival kung saan masobra sa 7,800 ka mga atleta ang nag-compete sa 19 tanan ka mga sports events. Sa number 9, City Legal Office magapatigayon na sang closure kag demolition sang Manukan Country sa bulan sang Nobyembre. May report si Nico Delfin. Natapos na sa SM Prime Holdings Incorporated ang pagplastar sa mga stall sa kilid sa mall nga among kuntani ang salayluhan sa mga vendors sang Manukan Country. Pero asa subong wala pa sang may nagsaylo nga tenants bisan pagin pahanugutan sila ni Mayor Albi Benitez nga makapadayon negosyo sa daan nga Manukan kag sa temporaryo nga Manukan sang mall. Ginsiling ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga sa Nobyembre magapatuman sang soil testing ang asang PHI gani ginahanda na nila ang pagpatuman sang closure order kag natala na nga demolisyon sa Manukan matapos ang tigkalalag. May tingala ko na way pa nag-transfer kay mismo ang SM gani kambal siya gusto nila na ang mga vendors na qualified na masaylo na nabuligan pa nila kay para ano nila sa maskarani na dito nagkakinaon sa sa facilities way ko balong hindi man naman to sila way sila nakatigayon. Pero ano matabo? Anong timeline niyo sa November? Di November ma-closure naging ko bala sila kung masaylo sila kung ano na sila sa transfer nila. Pero lawig naman na time ang ginatag sila. Setyembre sa nagsambit sang application ang syudad sa Commission on Audit para sa disposal of real property and improvement agud nga matigayon na natala na nga demolisyon sang Manukan Country. Ang budlay lang kung saan o nila maskedulan. Kaya ang kuha daw pila man lang ila engineer amo naman ang schedule naman sang ila engineer na mag-evaluate. Ang pagdevelop sa Manukan Country nga kabahin sang 3-hectare property sa Bacolod ang nalakip sa lease agreement nga magalawig sa 40 ka tuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, positibo si Senator Riza Ontiveros nga gapatigayon sa karon nga hearing sa Kongreso may angot sa extrajudicial killings ang may malabutan.
Si Hontiveros ang yari sa Bacolod may kaangtanan sa selebrasyon sa Mascara Festival. Ang nag-courtesy call kay inasang aga sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. Sa interview sa media, iyagin siling nga nagapati siya nga may malaputan nga resulta ang ginapatigayon sa Kongreso nga hearing angot sa EJK. Sa Quad Committee sang House of Representatives nga hearing, madamo na sang revelation suno sa iya. Nakahearing sa EJK ang sabahin sang Senado kag suno sa iya mangin victim-centered ang hearing. Sa Lunes, magabukas ang first hearing angot sa EJK sa Senado sa pagpanguna ni Senator Coco Pimentel suno sa kay Hontiveros. Bag-o man lamang suno sa iya nag-adjourn ang pagpangusi sa angot sa Kingdom of Jesus Christ founder nga si Pastor Apollo Kibuloy. Are you optimistic that the extrajudicial killing hearings will get anywhere? Yes, kay madamo ng mga revelations lumabas sa House of Representatives sa Quadcom. Tagdiri naman sa Senado, I intend that our hearings will additionally be victim-centered. So we will have Attorney Chel Jokno, we will have Father Flavio Villanueva, and other resource persons na talagang tumutulong sa mga victim survivors, sa mga widows, kag orphans ng war on drugs. Sa number 7, masobra sa 240 ka mga manugbaligya sa Bulak ang tugutan nga makabaligya sa 4 ka mga areas tanan sa Bacolod City para sa tigkalalag. Kada pista minatay, temporaryo nga ginapasiradaan ang Dalan Burgos sa tubang sa Bacolod North Public Cemetery. Kabahin ini sa mga lugar nga gintalana para sa mga flower vendors sa syudad sa Bacolod nga makanegosyo kuntig kalalag. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets, nga 248 tanan ka mga vendors ang nagpabutsag sang interes nga makabaligya sa tubang sang patio. Nalakip na diri sa Bacolod Public Market o sa Burgos Public Market, Libertad Market kag Bacolod Public Plaza. Natalana nga ila pag-display ang mga produkto sumugod sa October 29 to November 2. Nagapangabay si Flor sa mga vendors nga kuntani, siguruhon nga masarangan sa mga bumalaka ng ilang mga produkto halin sa bulak, pakadto sa mga kandila nga masami, nagapsaka ang presyo kuntig kalalag. Sa number 6, Negros Oriental Buglasan Festival Dance Showdown, madayon sumungagap isa piyaksang maulanon nga panahon. Rain or shine, madayon subong gabi ang Buglasan Festival of Festival Street Dance and Showdown Competition sa Negros Oriental. Ini kasunod sang ginahimo nga pakigsugilano ni Governor Manuel Sagarbarria sa 12 ka mga local government units. Pero ang street dancing competition ang patigayon na sa sulod mismo sa Governor Mariano Perdices Memorial Coliseum imbes sa mga dalanon. Nag-umpisa ang competition sa Buglasan King and Queen Competition sining hapon kag pagasundan sang street dancing kag showdown. Ang Buglasan Festival ang annual celebration sang Negros Oriental nga nagapakita sang kultura kag heritage sang probinsya. Sa number 5, naglabot na sa 15 ang mga dengue-related deaths sa Negros Occidental. Sa October 19 nga report sa Provincial Health Office, may isa ka bag-o nga dugang nga dengue-related death. 5,108 naman ang reported dengue cases sa probinsya. Kuni paanggid sa amuman nga tion sang 2023, 301.89% ini nga mas mataas. Nagapabili ng Bago City nga may pinakamadamo nga reported cases, 560. Nagasunod naman ang Hinubaan nga may 404 cases, San Carlos nga may 394 cases, Sagay City nga may 331 cases nga may isa ka dengue-related death, kag Talisay City nga may 323 cases nga may isa man ka dengue-related death nga gin-report. Sunod sa PHO, kalabanan sa apektado sang dengue cases ang yara sa 11 to 20 years old nga age group. Wala nagauntat ang PHO sa pagpanawagan sa publiko nga mangin matinlo sa palibot. Nagaabiso man nga kung maghilanat kag nakitaan sang simptomas sang dengue kaangay sang rashes kag pagpananakit sang lawas magkonsulta gilayon sa doktor. Sa number 4,
Padayon sa karon ng pagpangita sa 23 anyos nga missing sa Pamplona, Negros Oriental. Sa Tanay City, ginpatigayon ang pagpangita sa missing nga 23 years old nga lalaki sa Hinutungan River sang kahapon. Ang biktima kagang iya upod ang nagapangista sa suba sa barangay Mamburao, Banwasang Pamplona. Pero bangod sang mabunok nga ulan, nagdalo-do ang tubig sa suba kag naanod ang duha. Ang isa nakaluwas, samtang ang 23 anyos missing sa gihapon. Nagapati ang rescuers nga nakalapot na sa Tanay City ang biktima bangod nagaangot diri ang suba sa Pamplona. Kay na, report nga nakita nga bangkay pero hindi gali matuod ang mga impormasyon. Parayon pang pagpangita sa missing nga lalaki. Sa number 3, Bacolod City Councilor Celia Flor nagaluso nga tagaan sang discount ang mga nagarenta sang kiosko sa Bacolod City Public Plaza. Tungod sang maulanon nga panahon, pila sa mga nagarenta sang kiosko sa Bacolod Public Plaza ang nag-ingos na tungod wala maayo makabenta samtang nagahilapit ang highlight sang Mascara Festival. Ganyan ang recommend ni Councilor Celia Flor nga kuntani, matagaan sang discount ang mga renters agud bisan paano hindi sila matamaan sa epekto sang maulanon nga tiyempo. Naglabot sa 25,000 pesos ang renta sa kada kiosko sa palibot sa plaza. Bagluwas nga ginpalaparan sa Bacolod Youth Foundation ang mga kiosko, mas madamo man nga mga events ang gintarana sa plaza para mas magdagsa ang mga tumalanaw kag matagaan sa oportunidad ang mga negosyante. So ako mismo nagkuan sa yuhom sa siniga appeal na kung may request ang mga taga-plaza nga kiosk, kasi makahatag ka mo da discount no? Kaya 2 days gid nga nagring nga daw ay gid da benta. Sa number 2, kahalitan sa pananom, kasapatan kag aquaculture sa Negros Occidental. Bangod sa bagyo nga Christine, naglabot na sa 4.2 million pesos, samtang 318 na tanan ka mga balay ang nagkalaguba. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council as of 12 noon, ang kahalitan dala sang ulan bangod sa bagyo nga Christine sa pananom ang nagdangat sa 3.2 million pesos. Sa aquaculture naman, ini ang nagdangat sa masobra sa 575,000 pesos kag sa kasapatan masobra sa 419,000 pesos. Sa mga nagkalaguba nga balay, 32 ang totally destroyed kag 286 naman ang partially damaged. Suro sa PDRRMC, may 732 ka mga pamilya o 2,517 ka mga persona as of press time ang nagapabilin sa mga evacuation center. Ang guwa naman sang evacuation center ang yara sa 59 ka pamilya o 198 ka mga persona. Paray naman ang pagpanagtag sa relief goods sa mga yadtong na-displace ka mga persona. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bagyo nga Christine nagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero ginapabot magabalik sa Lunes nga adlaw. Isa pa gid ka bagyo magasulod man sa PAR sa Domingo. Sa latest weather advisory gikan sa Pag-asa, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Christine pero sunod sa Pag-asa, sa Lunes, posible iniliwat magsulod sa PAR. Sa Domingo naman, ginapaabot nga magsulod man sa PAR ang isa pa gid ka bagyo nga yara sa eastern portion sang Mindanao. Kung makasulod na sa PAR, tawgon ini nga Bagyo Leon. Ang isa pa ka LPA nga ang isa pa gid ka LPA ang nag-upod na sa circulation sang Bagyo nga Leon. Sa pagtabuay sang duha ka mga bagyo, posible magluntad ang Fujiwara effect o kung pagbutungay sang duha ka mga bagyo sa sulod mismo sa Pilipinas. Pero ginapaabot nga hindi ini magalawig. Si Leon, gina-forecast nga magapalayo sa Pilipinas kag si Christine naman magahinay. May mga area sa gihapon nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal pero wala na sa Negros. Pero mangin maulanon sa gihapon ang Negros Occidental kag southern portion sa Negros Oriental subong nga adlaw. Kagyaring pangpabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo, sininga weekend. Break anay pagkatapos ng bagyo kag sa brownout dalaman sang bagyo. Mag-relax sa beach kadali nga isa lang ka oras ang drive gikan sa Bacolod City pero matinlo, mataway kag indi gutok.
Katuan ni Boss sa tripping ni Ruming. Samtang masobra naman sa 7,800 ka mga atleta ang nagkumpit sa 19 tanan ka mga hampang sa Mascara Olympics 2024. Kabahin sa mga teams kagikan pa sa Metro Manila, Cebu kag Iloilo nga nangayaw sa tuigan nga kompetisyon. Wala naman nagpaulihi ang duwa ka mga pool legends nga nagkumpit sa hampang sa billiards. Saksihan ang maaksyon nga Mascara Olympics 2024 sa isa naman ka episode sang Bida sa Liga. Kag, ato naman na itamyaw natin ng mga live viewers. Shout out Anay Subong sa kay Sir Nene Grande, si Mirna Garrido Clavel. Good evening DJ Cas Negros X. Shout out watching from Binalbagan si John Randolph Rubin. Good afternoon Negros. Kag sa gihapon, keep safe ang tanan-tanano. Expect naton sa gihapon na maulanon nga panahon pangabay ta lang sining nga weekends. Highlights ang Mascara Festival. Wala sang ulan pero next week suno sa pag-asa mangin maulanon sa gihapon ang weather bangod sang bagyo nga Christine nga basi magbalik liwat sa Pilipinas kag sang bagyo nga Leon. Kagabuhi atong top 10 stories of the day. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe kag enjoy your weekend.